Ini si Board Member Rolly Biacadistura sa Aquario Distrito sa probinsya ng Iloilo. Tamiyaw gid sing malipay nga Pasko kag mahimo nga yaon nga bagong tuig. Upod ang akong pamilya, nagapalabot gid sa inyo sing makinagkasing-kasingon na pagpanamyaw. Kay para sa akon ang Christmas is the feast of gifts. Fiesta sa mga regalo. Hindi lamang sa material nga butang, kundi sa mga mainit nga pagtamyaw, mainit ng mga akos, mga pagkamusta, na magapalapot sang aton makinasing-kasingon nga pagtamyaw, regalo na ina, no? Nga maayo para sa aton isig parehas. Kabay pa, sa sining nga bago nga tuig, padayon ang aton nga pagpangamuyo, padayon ang aton paghimakas, padayon ang aton pagpaninguha, para sa aton nga pamilya, sa aton komunidad, kag sa aton pusot, nga ginabayan kita sa aton mahal na Diyos, sa aton nga pagkalakaton. So sa liwat, ini inyo alagad, inyo amigo, Board Member Rolly Biacadistura, Merry Christmas and a prosperous and blessed New Year to one and all.